pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat time alas 6:25 kagkaron sa detalye sa aton mga nagapanguna nga balita lokal. Pilaso ng barker matapos na tiruhan sang gwardiya sa open market sa Dalan Alhis, Barangay Mansilingan, Syudad sa Bacolod. Ang biktima ginkilala sa kay Sergio Rivera o kon Rivera Jr., 36 anyos kag residente sa Hermelinda Home Subdivision, Barangay Mansilingan, Syudad sa Bacolod. Kaginkilala naman ang gwardiya sa kay Rolly Sidorio, 24 anyos kag residente sa Barangay Don George, Araneta, Syudad sa Bago. Suno kay Police Captain Elmer Bonilla, ang hepe sa Police Station 7, ginsaway ni Sidorio si Rivera tungod ginadumili ang barker sa parking lot tungod sa reklamo sa pila ka mga customer apang naaki ang biktima kag ginhangkat tiruhay ang gwardya. Tungod sini na impito si Sidorio kag gintiro si Rivera igo sa natuo nga paa. Usar sini ang 9mm caliber pistol nga iyaman service firearm. Voluntaryo naman nagsungka sa otoridad si Sidorio matapos nahimo ang krimen. Sa iban nga balita lokal, ginkompirmar ni Executive Assistant Moises de la Cruz nga iya konfrontar ang pila ka mga miyembro sa Team Asenso kanang upod sa kay Councilor Pausi nga nagpadulong sa talatapan sa sangguniang panlungsod. Suno kay De La Cruz, una ini nga nakabaton sang report gikan sa pila ka mga personnel sa Public Order and Safety Office sa Conposo angod sa hindi pagsunod sang grupo sa ginapatuman nga health protocol sa bahin sang NGC. Dugang pa ni De La Cruz magluwas sa kapaslawan sang grupo nga magpresentar sang ila backtrack card sa mga personnel nga nagabantay sa main entrance. Ini sila ang wala man nagpakuha sang body temperature nga kabahin sa ginapatuman nga safety measure angod sa nagapadayon yung pamawag sang COVID-19. Ginklaro man sini nga bukas ang NGC sa sinuman nga luyag magpadulong sa lugar, apang importante nga ginasunod lamang ang ginapatuman nga regulasyon. Sa nahibaluan ang Team Asenso nga ginapamunuan ng Mayoralty Candidate Alba Benitez, Congressman Greg Sataya kag Vice Mayoralty Candidate Attorney Cesar Distrito ang nag-upod kay Councilor Pausi sa pagpadulong sa SP sa agod sa pag-umpisa sa iya trabaho bilang panibag-o nga miyembro sang konseho. Sa katapusan nga balita lokal, ginklaro naman ni Vice Mayoralty Candidate Attorney Cesar Distrito nga wala sa intensyon ang ilang grupo nga hindi magsunod sa regulasyon nga ginapatuman sang syudad sa bahin sang New Government Center sa ila pagpadulong kahapon nga adlaw. Suno kay distrito, handa sila magpresentar sa backtrack kag magpakuha sa body temperature. Apang ini sila ang wala man ginobligar sa mga nagabantay nga mga posto personnel sa baylo ginhatagan pa sang maayo nga tratasyon. Dugang pa ni distrito, ginkakiwot na lamang sang ila grupo ang hinali nga pagsampot kag aktwasyon nga ginhimo ni Executive Assistant Moises de la Cruz nga sadto nga tiyempo wala man gani nakasuksok sang iya face mask. Suno pa kay distrito, ginbali wala na lamang sang ila grupo ang ginhimo ni De La Cruz, tubtob nga ini sila ang nagbiya sa lugar. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 6:28. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang
sa Aksyon Radyo Bacolod, The Candidates Forum. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod, The Candidates Forum. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod, The Candidates Forum. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod, The Candidates Forum. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod, The Candidates Forum. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato
sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Kagkaroon sa detalye sa nga mga nagapanguna nga balita national, ginkompermar sang Foreign Affairs official nga 37 ka mga Pinoy ang ginbiyahe pagwa sa Kiev sa capital city sang Ukraine para sa repatriation sa Pilipinas kasunod sang Russian invasion. Ang mga Pinoy padulong na sa Lviv, ang western city sang Ukraine, sa diin sila ang ibiyahe naman pagkadto sa border sang kaiping nga nasyon nga mo ang Poland. Suno kay DFA Undersecretary for Migrant Workers Affairs Sara Lu Ariola, kalakip sa 37 ang apat ka mga Pinoy nga magabiya kuntani sa Ukraine kaha Webes ang gabi agud man nga magpauli diri sa Pilipinas. Samtang i-apilar sang Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs sa kay Presidente Rodrigo Duterte nga imando ang suspension sang lisensya sa mga kompanya nga naga-operate sang online cockfighting ukon isabong. Tubtob wala na sulbar ang kaso sang 31 ka mga missing sabongeros. Ginpahayag ni Senator Ronald De La Rosa, ang panel chairperson, maga-issue ang komitiba sang resolusyon nga nagapangabay sa presidente nga magpapanawag sang direktiba sa Philippine Amusement and Gaming Corporation ukon PAGCOR para sa temporaryo untaton ang isabong operations. Ang resolusyon gin-propose nanday Senate President Vicente Soto III kag Senator Panfilo Lacson sa ginpatigayon nga committee hearing. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:39. Inyo ginpamatian na kabusan nga detalye sa mga natipon nga mga balita. Diri lamang sa Aksyon Balita Evening Edition, karon nga daw Biyernes, Pebrero 25 tuig 2022. Sa liwat ang inyo balita, Aksyon and Defensor. Mga ka-aksyon sa din ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.